Sa number 10, pag-asa nagapandam sa publiko batok sa posibilidad sa pagbulok sa ulan kag pagbaha kun hapon kag kun gab-i. May duha ka mga low pressure area karon nga ginamonitor ang pag-asa. Ang isa ka LPA yara sa sulod sa Philippine Area of Responsibility nga sa karon yara sa Maghalong sa Quezon. Gina-forecast ang pag-asa nga hindi ini mangin isa ka bagyo sa sulod sa 24 oras. May kaduha pagid karon nga LPA nga ginabantayan ang pag-asa kag ini ang yara naman sa guwa sang PAR sa 1,755 kilometers ang east sang Eastern Visayas. Ginalantaw nga hindi man ini mangin isa ka bagyo sa masunod nga 24 oras. Sulod sa pag-asa may mga lugar sa Luzon nga mahimo ulanon bangod sang LPA sa sulod sang PAR. Sa Visayas nga nagalakip sang isla sang Negros, may mataas nga tsansa sa pag-ulan kun hapon kag kun gabi dala sang localized thunderstorms. Ginabisuhan ang tanan nga mag-ulo aligmat batok sa pagbaha kag landslide.